Abyan, mayang adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton programa, ini nga aton segment karon mga kabyanan, mga kaigsuunan diri sa Bay City, aton inigin patuhoy sa mga radio listeners dira sa Hinubaan, sa San Jose, Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, sa Tapi, Bantayan B, Kamingawan, Kabankalan City, kag bisan pa dira sa Daan Banwa, Kabankalan City. Salamat sa mga fellow pastors and workers naga-replay sining aton segment karon. Ang aton taga-pamalandungan natapusan sining segment sang aton nga pagpamalandong diri sa Hebrehanon, makita sa Hebrehanon kapitulo 13. Kag magahambal ako abyan nanungod sa aton katungdanan sa mga alagad sang Dios. Nagasiling diri sa bersikulo 7, dumduma ang inyo mga pangulo, mga tao nga naghambal sa inyo sang pulog sang Dios. Talupangda ang kaulihian sang ila kabuhi, kag iluga ang ila nga pagtuo. Si Jesucristo amo man kahapon kag karon kag sa gihapon. Now malukso kita abyan sa bersikulo 17. Tumana ang mga nagapangulo sa inyo kag magpasakop sa ila. Kay nagapulaw sila tungod sa inyo mga kalag, subong sila ang magahatag sing husay. Maghimo sila sini nga may kalipay kag indi nga may pagbakho, kay ina walay kapuslanan sa inyo. Kabay abyan pakamayo gid ang Ginoo sa sining mga pulo nga aton ginbasa. Magapangamuyo anay kita. Diyos nga balaan, salamat nga kami karon makapadayon sa pagtuon sang imo balaan nga kasulatan diri sa Hebrews chapter 13 verses 7 and 17. Kabay nga may mapupo, makuha, mabalon ang mga nagapamati sa sining istasyonan sang radyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, ang Diyos naton nga aton ginasimba kag ginaalagad, hindi naton makita sa aton mga lawasnon nga mga mata. Pero nagpahayag siya sang iya kaugalingon, especially diri sa balaan nga kasulatan. Kag nagtudlo siya sang mga qualifications sang mahimo nga mga alagad sang Dios. Kay ini sila naga-represent sinang hindi makita nga Dios nga matarong, balaan, maluluyon, maayo, kag napunan sang bugay. Tungod sina may dako nga katungdanan, responsibility, kag dako man nga accountability ang mga alagad sang Dios. Abyan, kung ikaw nahimo na nga matuod nga Kristohanon, nakabaton ikaw kay Kristo Jesus, kag ang termino sa balaan kasulatan amo na born again ikaw. Nakabaton ikaw sang Dios non nga kinaiya pinaagi sa imo nga pagsalig sa kay Kristo Jesus, kag ikaw naghinulsol sang matuod gid sa imo mga sala. Ikaw may balaan nga espiritu, kag sarang ikaw magkabuhi nga madinaugon, kabuhi nga malipayon, makauluganon, kabuhi nga mabinungahon, kabuhi nga naga-reflect sinang mga pakamaayo kag bisan pa sang kinaiya sining hindi naton makita nga Dios. Now, ano ang prinsipyo nga makuha naton sa sining duha ka bersikulo? Ano nga leksyon ang mabilin sini sa aton nga mga kabuhi?
ako nagatuo nga agod nga magatubo ikaw kag ako kag mangin hamtong sa aton Kristohanon nga pagpangabuhi, kinanglan magtuon kita sang mga kamatuoran kag mga mithi o kon mga values pinaagi sa mga Diyos nun nga mga pangulo nga aton ginarespito kag ginasaligan. Mabudlay abyan nga ikaw magpaidalom sa pagtudlo, sa pagwali kag sa pagsabdong sang mga tao mismo nga salawayon. Salawayon morally, salawayon financially and socially. So magpangamuyo ikaw abyan nga ibutang ikaw sang Dios dira sa mga tao nga imo kasaligan, respetuhan sa imo nga pagpangabuhi subo nga Kristohanon. Ining nagsulat sa Hebrehanon nagpadumdum sa sining mga nagaantos nga mga tumuluo kakinahanglan ila una siling dire ila dumdumon that they should remember, dumdumon nila ang mga tao, ang mga pangulo nga nagtudlo sa ila sang pulong sa Ginoo. Remember your leaders who have spoken God's word to you. Dumdumon. So, kung ikaw nagadumdum, mapurma dira sa imo pangunauna kung ano nga klase nga tao ining pastor o kung manugwali sa din ikaw nakabati sang minsay sang maayong balita. Ano ang ila way of life? Paano sila mag-atipan sa ila kaugalingon pamilya? Sila ba